Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayaran, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes.
Ika-12 ng adlaw sa bulan sang Enero tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan still sa gihapon marugal umo nang aton sining palibot sang syudad kagiban gabahin sang probinsya sang Negros Occidental. Sa mga kaaksyon ta pagro aligmat lang, no? Pero daw ay gidman sang tuman gid kabaskog nga pag-ulan, lubos naton nga ginapasalamatan ina mga kaaksyon, no? Kay bisan magrogalom siya, magrotalithi lang siya, hindi kita masyado nga mag-aligmat sa sining sitwasyon. Pero dito sa hinatungan Southern Leyte, grabe naman ang baha dito sa sining mga inuwas. Kurtino. Grabe ang tubig pang lumapaw naman, no? Dito sa especially sa Katublian Hinunangan Southern Leyte. Grabe nga pagbaha naman dito, no? Naghalilin ang tubig ni Iyaman. Sa kinandan magainom na kita mga kaaksyon diri sa pagbalagad sang aksyon na BBB. Inopdanay kita mga kaaksyon sa mga balita lokal nga dalon karon dugay-dugay sa aton sining mga action reporters. Fielded na sa ilatag sa kama areas of assignments sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Kinanglan magro aligmat lang kita apisar nga diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Way gidman sang mabasko nga pag-ulan kundi ro talithi lamang. I don't know sa iban nga mga banwa dira sa probinsya sang Negros Occidental. Sige, sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Pero ti ang COVID-19 sa gihapon, apisar nga nubong kaso naton digid kita magsaliga. Tumanon tagid ko nanano ang pabutyag sa aton sining Department of Health, sa aton sining gobyerno, lamang makalampuwas kita sa sining COVID-19 mga kaaksyon. Aton hibaloon karon dugay-dugay ang sitwasyon diri sa palibot sang probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man mga kaaksyon sa Oriental side, kamusta kamo dira mga kaaksyon? Buwas daw istoryahan na sang aton sining gobyerno lokal ang pag-open sang boundary sang Oriental kag Occidental. Kay since nga nagdagsa ang COVID-19, ang boundary daw ginpasiradaan ini mga kaaksyon, no? Sang duwa ka mga probinsya, ti buwas may paghinunanon ang mga alkalde diri sa probinsya sang Negros Occidental kung paano kag pwede na balang buksan ang boundary, ang mga boundaries nga nagaangot sa Oriental side, no? Para makalusot-lusot na Valia Car Transit kagiban nga mga salakyan di pasahero mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta sa bugos nga Region 6, kamusta sa sining mga inoras, oks lang? Kung okay lang, lambada kita sa aton sining mga balitaan sa sining adlaw. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Si Mayor Biboy Yap sang syudad sang Escalante ang nagpatigayon sang press conference angot sa sining pag-turnover sang hospital management sa halin sa probinsya sa lokal nga gobyerno sang syudad sang Escalante. Kalakip man mga kaaksyon ining reaksyon ni Gob Lacson
naging pasakaan bala si Lacson sa sining nga isyo. So karon dugay-dugay hibaloon ta sina sa report ni Action Marlon Hinovia gikan sa syudad sang Escalante. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Action Dale Salazar, 300,000 pesos nga COVID-19 vaccine nagakaigo na para sa Bacolod suno kay Vice Mayor Elcid Familiara. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Action Eden Abuso, contact tracing sa Bacolod ginabugusan sang PNP. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Action Brian Morden, 276 ka mga persona ginaligar may connection sa NPA nagsungka sa otoridad sa Panay. Samtang sa patrol nga balita ni Action Eden Abuso, shipping lines nagpangabay sa marina nga dugangan ang seating capacity sa mga barko nga nagabiyahe. Bacolod, Iloilo ni mga ka-action. Tiway pa ni madugangan sa gyapon. Aton hibaloon na karon dugay-dugay, no? Samtang sa syudad naman sang Cadiz, sigabalita ni Action no Roger Gotib. Ini may kang tanan sa 19 anyos ng estudyante na sa puwan nga nagabitay sa sulod sang ilang puluyan sa syudad sang Cadiz. Na numan nga muna ning kapiot nga daan sang sitwasyon, nagakomiter pa sang pag-suicide. Ipaiway ninyo na mga iha, mga nonoy, no? Kay kabudlay sang sitwasyon. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Action na Dorel Cabato, Presidente Rodrigo Duterte, COVID-19 vaccine sang China, ang iga bakuna. OFW Group, suportado ang Dofil Bill ni Senador Bongo. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa Western Visayas, sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Action Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sirigin pang headlines, babatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Pero sa mga ka-aksyon tang nagatutok na sa aton siring balitaan via Facebook page sang Aksyon no Radyo Bacolod, lihog ta i-like kag ipadala lang inyo siring mga mensahe. I-like ninyo anay siguro, tapos padala mensahe para siguradong sigurado mabasahan ta ina tanan-tanan. Pwede man gani nga i-share ninyo nga aton sining program. Di ba? O, i-share ang program ta, tapos i-like ang aton sining Facebook page. Kag ipadalang mensahe, no? Bisan gamay lang basta importante naga-isa kita. Ay, pretty O, hindi lang pagpataman kadamo, gid kay para maakomodahan tatanan Sa mga ka-aksyon tangayara sa website sang Aksyon no Radyo Bacolod, i-type lang ang www.aksyonoradyobacolod.com.ph. Kag sa aton sining mga YouTubers sa Aksyon no Radyo Bacolod, ipadala lang mga mensahe nyo kay terahon tayo na dugay-dugay samtang araga timo kamo sa sing odto. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 11:31 na 11:31 na mga kaaksyon ng aton sining oras. Sige, daligid lang ha kay yari ng unang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kunistiel sa sining adlaw sang Martes, Enero 12, tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 7 kag 12, liwat 7 and 12. Pagabalik ang aksyon balita banat bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige namyaw tanay sa mga kaaksyuntang unang nagpadala sa nginla sining mga mensahe. May lang pag-monitor sa kay Gina Herona Fernandez. Salamat gid Gina Herona Fernandez. Panyaga siya. Sige, pagpanyaga lang dira Gina, no? Kay Paul Spot watching live, no? Salamat gid Paul Spot the third. Salamat gid. Kay Zet Alunan, ga-monitor na siya from Hong Kong. Salamat gid Zet Alunan. Kay Anthony John Savilio Siblano, may lang pag-monitor Anthony. Kay Rosalina Arellano Espadero, may lang pamati Rosalina Arellano Espadero. Kag kay Guillermo Clarito ho, ara na siya tune-in na si Gimo Guillermo Clarito kun si Sir Kwan pa daligid lang ha si Sir Alex Montesa, no? Di na to. And sa kay Sandra G. Villarete, may lang pagpamati watching live from Barangay Sumag. Salamat gid Sandra G. Villarete. Ayos kay Merlido Lido Magallanes, may lang pagpamati Merli. And sa kay Franco John Ray, Action Rex pabati naman sa mga friend ko sa Barangay Tangob, Bacolod City from Nonoy Franco. Maraming salamat po. God bless. Salamat man and God bless to you, Franco John Ray. Thank you so much, Franco John Ray. Alex Montesa, present na siya. Advance happy birthday sa aton nga gabunan nga sa IBB, Guillermo Clarito. Birthday agali, sir. Damo naman ning bakang matumba pagkatapos ang birthday, patindugon talang si Rex. Bakula nang imo da mainit nga balita kay itimo tana. Ay, birthday ha. Sige, salamat gid Sir Alex Montesa. And Sir Don Albea Juan, may lang pagpamati dra sa Barangay Dos Hermanas, Talisay. Thank you so much, Sir Don Albea Juan. Kay Christine Munoz Villalobos, dara sa DSB, may lang pagpamati Christine. And Sir Don Albea Juan, good noon, Action Rex, ano update ta sa weather forecast ta? Karon dugay-dugaya. Kay Cresme Gador, may lang pagpamati Cresme. And Alex Montisa of da palihog sa Rex ang pamilya Ramirez sang Barangay Granada, Alangilan. Ayos, dagang salamat gid. Kagapilis ring lang sa pamilya Ramirez dara sa Barangay Granada, Alangilan area, no? And Gian Resisio, present na siya from Singapore. Thank you so much, Gian. And sa kay Susan Parillo, dara sa Matugnaw, Mabini, Valladolid. Ga-monitor sila. Salamat gid Susan Parillo. And Atia Kim Eriman, always present from Morsia, no? Salamat gid Atia Kim Eriman. Kay Jovi Siron, may lang pagpamati Jovi. And sa kay Susan Gonzales, may lang pag-monitor. Jigo Val, present na siya sa Barangay Kubay, upod sa ngakon pamilya. Salamat gid Sir Jigo Val, no? Ayos. And Rexes Ongsod. May lang pagpamati Rexes Ongsod, no? Jar Mainit Rihon. And Josette Magwad de los Reyes. May lang pagpamati Josette kay Erwin Gonzales dira sa Maaw, no? May lang pagpamati Sir Erwin. Kay Mercy Pondo
May lang nga pamati Mercy kay Mary Herman. May lang nga pamati Mary Herman. No? Philip Lorente, araman siya. Present na si Madam Elizabeth Malaka Gamala and Malaka family. Salamat gid Madam Elizabeth. No? Ako Maldita, present man siya. Una-una gid si ako Maldita. Ho? Ay, pretty. Sige, diri sa Piak sa Iluhan Tanay, mga kaaksyon kay John Villarosa, ga-monitor sa Katiklan. Dini nga Katiklan, sa Aklan, sir. John Villarosa. Kay Merly Dolido Magallanes, may lang nga pamate, and sa kay Roy Doctosel Sayat from Barangay Tigbao, Calatrava, Negros Occidental. Salamat gid Roy. Jeneline Gonzaga Saruna, listening from Isabela. Thank you so much, Jeneline. And sa kay Pepper Parsley, may lang nga pamati, Pepper Parsley. No? Mayong Udto World Action Rex. Ay, pwede si Pepper Parsley. Oh. Arnel po Disamparado, listening from Barangay Mansilingan. Thank you so much, Gid. Ulysses Catonina, may lang nga pamati, sir. Ulysses Catonina. And Angela Liarte Gayondato, dira sa Bangga Totong, Barangay Filisa. May lang nga pamati, Angela Liarte Gayondato. And sa kay Zek Aliado, may lang nga pamati, Zek Aliado, no? Kay diri sa Dalumana yung kay Jonabel Hayawon Laison, may lang nga pamati from Cadiz City, no? Jonabel Hayawon Laison. And Jory Montiliano, may lang nga pamati, Jory Montiliano. Ayos. Sige, karon naman ang iban, tirahon tani. Karon lang dugay-dugay ang iban ha, mati lang kamudira, no? Padala lang sa inyo sininga mga mensahe. Basahon tayo na, dugay-dugay. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:41 na nga tunuran sa 11:41 na mga kaaksyon. Sige, o galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule, no? Kaya ang DTX 500 capsule Kantuan tanang nga mga balita ta sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato, mga balita nasyonal. Presidente Rodrigo Duterte nagpabutyag nga ang COVID-19 vaccine sang China ang iya iga pabakuna. Nakapabakuna ni siya nakaligat or why pa? Kasi amuning unag kag OFW groups, suportado ang DOFIL bill ni Senator Bongo. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga Western Visayas, sila bina sa Bacolod kag Negros Occidental, kalakip man sa bugos nga Pungsod Pilipinas kag bugos nga Kalibutan. Amin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sa mga balita upod na kay Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Action Doors mayadayad nga udto. Yes, Action Rex, mayugod to kag sa ato naman nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginpahayag ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga bangod mauna nga mag-aabot diri sa Pilipinas ang Sinovac vaccine nga gikan sa China. Ini ang ipabakuna ni Presidente Rodrigo Duterte sa iyaya nga kaugalingon. Suro kay Roque, ang bakuna gikan sa Russia kag China ang ginapilian sang presidente apang namangkot sa iya si Duterte kung pwede nga bakuna sang Russia kag China kung ang iya ipabakuna. Tiambal ni Roque, hindi na pwede presidente. Kaya mix Balaction Rex ha. Tiya mo na nga ang bakuna na lang sang China ang iya nga pagagamiton. Pero na sa kababakuna primero ha? Wala pa guro Action Rex or wala lang takabalo or basi wayo gid man. Gani man. Basi primero pa lang ni. Pero ginuna itong mga PSG no? Oo. Pero wayo takabalo kung nakapabakuna gid man una si Presidente Duterte or wala kati basi magambal siya nga nabakunahan ako ya IT ng laslasan naman siya sa iya mga kritiko. Te amo na ang bakuna sa China iya pagaunahon. Kag sunod pa kay Roque, wala man siya kahibalo kunya mas madasig kuno ang natalana nga pag-abot ni balasang Sinovac sang sa iban nga vaccine. Te kay malapit sa heart ang China. Tiyo, laban so mo na nga malapit ang heart ni Presidente Duterte kag heart ni sino galing sa China doon nalipat ko. Galing si Xi Jinping. Doon lapitay gina sila tagig pusoon nga duwa mo. Yes. So amo na nga naghambag ito sa unang China, di ba nga mapaingit sila para sa Philippines. Ano may kontra sa gwa si ano nga doga wakal ni saya nga. Okay lang na siya. Sa iban pagid nga balita national, suportado sa nagkalain-lain nga grupo sa overseas Filipinos gikan sa mga pungsod sa Asia, Europe, Middle East kag North America ang Senate Bill number 1949 nga ginfile ni Senator Bongo nga tuyo magtukod sang Department of
overseas Filipinos. Nagalabot sa 350 ka OFWs ang nagtambong sa ginpatigan nga online forum nga gin-organize man sa United Filipino Global agod makahimo sang awareness kung paano mapaayo nga maproteksyonan ang kinamatarong sa nga mga Filipino sa iban nga lugar. Sa nga speech ginpahayag ni Senator Go nga importante nga makatukod sang departamento nga amo iya magatutok sa ikaayo kag interes ang OFWs nga ginabug-usan sa karon sang 10% nga populasyon sang pungsod Pilipinas. Gin-ehemplo man ni Go ang nangin malaing epekto sang COVID-19 pandemic sa diin linibo subong ka mga OFWs ang nagpululi diri sa Pilipinas kalabanan sa ila ang nagakinahanglan gid sang bulig sang gobyerno. Sadto nga Disyembre 14, 2020, sang gin-file ni Go ang Senate Bill No. 1949 nga tuyo padasigon ang trabaho sang tanan nga government agencies nga may kaangtanan sa overseas employment kag migration. Ang Department of Overseas Filipinos Act of 2020 ay katatlo nga bersyon sang hagna ang ginaduso ni Go sadtong tuig 2019 kag ginsertipikahan nga urgent ni Presidente Rodrigo Duterte. Karon naman nga 2021 isa ini sa top 20 priority bills nga gintumod sang duha iya ka panalgan sang Kongreso nga amo ang House of Representatives kag ang sa Senado Action Rex. Samtang update sa world records ng COVID-19. Sa karon ang cases yara na sa 91,315,062. Ang nagkalamatay 1,952,879 kag ang naka-recover 65,287,089. Sa Pilipinas, pinaka-latest 489,736 aton cases ang nagkalamatay 9,416 kag ang naka-recover 458,206. Ang Negros Occidental 5 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 6,451 kag ang Bacolod may isa nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan niya 5,630. Ang Western Visayas may 23 lamang ka mga bag-ong kaso kahapon na record nga nagdala ini sa kabilugan niya 21,954 kag ang aktibo nga kaso yara sa 672. Mayas 39 or 79 ka mga bag-ong recoveries kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 20,608 recoveries kag isa ang nadugang nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 668 death toll sa bugos nga Western Visayas. Action Rex, antes kita magtakop, ginagreet na Action Rex si lolo ni Anthony Jones Ceblano, ni Blaton Listener. Birthday, Hindi, ginapag-greet niya si Lolo Binoy. Lapit-lapit, yung nung mga dulongga ni Lolo Binoy sa buong sa radyo. Ay, pamati si mo. 89 years old na ni siya, Action Rex. Lolo, ano to? Lolo Biloy? Binoy. Ano siya? Binoy? Lo. May nga pagpamati dalo Yes, ginapag-greet siya ni Anthony Jones, ang iya siguro ni nga apo. Kagbuan sa advance happy birthday. Ay, kalay. Thank you so much, Action Rex. Di buwas ang taga-Action Radio. Wala lang. Dala lang ka mo panyaga ninyo, no? Dala lang ka, bring your own lunch. Ako lang maamot ang paper plate. Ay, kalay. Sige. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita ng sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Action Dorel Cabato. Unang nga imbukada sa aton sining mga balitaan diri sa Action BBB. Saway pa makachibog na sa palanyagahon pagmatamat na kay tig-chibog na, no? Tig-palanyaga na. 10 minutes before 12. Las 11:50 ang aton oras, mga ka-aksyon. Sige, kantuan tanay si Aksyon eden na buson standby ini siya sa patrol ini may kang tanan sa shipping lines nagpangabay sa marina. Way panisag yapon maaprobahan sa marina nga dugangan ang seating capacity sa mga barko nga nagabiyahe Bacolod, Iloilo, vice versa. Way pagid siguro kay ang Iloilo, GCQ ang Negros kag Bacolod naka MGCQ, no? Pero depende pa ni kung nanong mangintikan siyang marina angot sa sining plano kag apilasyon sa mga shipping lines. 11:55 ang aton oras, mga ka-aksyon. Sige, kantuan tanay si Aksyon eden na buson standby ini siya sa patrol ini may kang tanan sa shipping lines nagpangabay sa marina. Way panisag yapon maaprobahan sa marina nga dugangan ang seating capacity sa mga barko nga nagabiyahe Bacolod, Iloilo, vice versa. Way pagid siguro kay ang Iloilo, GCQ ang Negros kag Bacolod naka MGCQ, no? Pero depende pa ni kung nanong mangintikan siyang marina angot sa sining plano kag apilasyon sa mga shipping lines.
Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Action Rex, again pangabay sa mga shipping lines ni Bala sa Marina nga pahanuhutan sila nga makadugang sang seating capacity sa tagduha ka units nga nagabiyahe Bacolod Iloilo vice versa. Sunod kay Mr. Frank Carbon, operator sang Wisam, halin sa 50% nga seating capacity, ginpangabay nila Action Rex ang 75% agod maakomodar ang tanan nila nga mga pasahero kay Tiambali Carbon, umpisa sa itong ikaduha nga semana sang Desyembre, tinalikdan nga tuig, dubdob karon, nagdamo na ang ila sini nga pasahero, kag nagalambot na sa 120, tubdob 130 ka pasahero ang kada trip. Pwede naman siguro ni, pero anong rason sang Marina ni Aksyon Eden? Actually, Action Rex, December sila nag-request. Kag di do verbally pa lang bala kung Action Rex, nagpasugot ang Marina nga do maximize nilang space. Importante, ipabilin lang ang 1 meter distance gift sa kada pasahero. Kundi atong nagligad to guro nga nagtatlo lang plungkuan sa piyak nga side, pwede man lang ni siguro maduwa naman lang. Basta mapatuman lang Action Rex ang isa ka metrong kalayoon sa kada ka pasahero. Kag di syempre, magsuksok sang face shield, magsuksok sang face mask, hindi pwede ka kaon, hindi pwede ka istorya. Laban kasi, amo gina siya dapat Action Rex. Tihambal niya, ginpaanong duman lang sila sang Marina nga dapat ipatuman gid ina nila para smooth naman ang communication. Kag ti na gid bala Action Rex, legit na gid nga mga probahan kay tiro na to sa storyahan na man lang to nila, pero okay naman to nga ginpasugdan sila isang ila sining seating capacity tubtob sa 75%. Kay hambali Sir Frank Carbon, mapierde naman sila kung madugang iya sang unit. Pero kung seating capacity lang ang dugangan Action Rex, at least ang ila krudo, ang ila bayad sa mga personnel, same lang gihapon, pero at least nagdamo ang mga pasahero. Pero why sila plano nga magdugang sila barko? So for Action Rex, wala pa. Kahit kung madungnuan mo sa una, sang wala pa ni pandemic, 7 ka trips ang nagabiyahe per shipping line. Subong duha na lang ka trips. Tinagambal siya, kaya ginabanta-banta, mambala nila Action Rex, gina-assess Manila na ma-accommodate lang sa gihapon ng mga pasahero kung dugangan ng seating capacity. Pero mapierde naman sila kung unit sang barkong ila dugangan, nga same gihapon 50%. That's why nga amat-amat lang, tugtog nga basi panagutan na, kabay pa, nga doon amat-amat na manubo ang COVID-19 cases. Anong status ang Iloilo, Subungao? So, for Action Rex, kulokal mante naman, pares di sa syudad sa Bacolod. Kundi MGCQ kita dre? Ang Iloilo ya? Same man Action Rex. MGCQ man? Oo. Lang Action Rex, naga-balos-balos, ang balasin sa Kung Bacolod. sa bagay, nubo na gid man ang kaso sang COVID-19 diri sa aton, i-maintain ta lang na siguro, kag tikon maintain man ang pag ang distansya siguro, basi malikawan taman na. Correct, good Action Rex. Munang hamban niyo bala basta at least sila man makabawi-bawi sila kag makabulig man sa ekonomiya kay hamban niya kung standby sa gihapon ng tawo, wala gagihong kwarta, wala gatiyog ang kwarta Action Rex, sila mismo apektado man. Kabayuntang paboran ni sang Marina nga bisan paano bla? Yes, amat-amat lang Action Rex, hasta nga mag 100% na. Then after sila kung magdamo naman ang pasahero liwat, pwede na sila. Kung mo, duha lang sa gyapon kay units ning nagabiyahe, back and forth ni, sugat anay? Back and forth Action Rex, correct, 2 ka units ng barko per shipping line. Tatlo Action Rex ang nagabiyahe. May Anom? Correct. Action ano Rex. ganin na da? Fast, hindi ko kabisado. Wisam, kagang to go. Fast cut? Kag to go? Amo ning tatlong nagabiyahe sa mga roll-on, roll-off. Sa mga fast craft. Tatlo gali ka mga barko. Ang aton yang ano magtawag na, Roro?
Ang RORO, Action Rex, sa pakigangutan naman na naton ang PCG kung nasunod naman to nila ang mga per hour gid Action Rex nga mga gwa no sa ila sini nga mga roll-on roll-off vessel. Oo. Kahit isubong nagbisan ang dito sa Piak Action Rex nagtulutaw-hay naman, wala naman sang duro parikubikos kag problema. Kag Dumanggas, probinsya niya Gadungka dito sa Iloilo. Oh, correct. Unlike Action Rex. sang fast craft nga nagadungka sa Iloilo City proper ya. Sa gihapon, kay Action Rex, may mga nagapamangkot pa sa aton kung ano ang mga requirements, wala tayo, yun lang ang pagbiyahe. Oo, basta importante may yara lang kitang ano na gani aksyon din. Damo di ka pamangkot sa aton kung anong kinanglanon once magtabok diri sa Iloilo, sa Bacolod. Pag-abot mo sa Bacolod, gin-require lang actually Action Rex nga may backtrack lang ikaw. Oo, backtrack system. I-download. Oo, same man na dito sa Iloilo. Kaya mo man lang Action Rex, wala naman sang travel authority nga kinanlan, unlike sa una, wala na sang RT-PCR testing, kag other documents Action Rex. Basta importante may backtrack tracing kada nga ipakita, okay na nasa. Yes, kaya para at least mabalaan lang Action Rex, especially kung Tito Mando, kagit iya sang Iloilo, nagbakal ka lang di tinapay sa SM, at least may kwan lang, may kita lang nila Action Rex, kaya nagsulod ka diri sa syudad sa Bacolod. Kag importante naka-face shield kag face mask ka lang daho. Oo, at subo Action Rex ang mga tao, doon na sa uahan. Doon na sa uahan nila, doon hindi mas lang maglakat gani nga wala sang face mask kag face shield. Correct. Ang social distancing lang, especially kung family, hindi tagid na malikawan nga hindi magdikita, no? Oo. Pero asto sa iban niya, daw nakaanad na blang tao nga, kita ka kay Action GM, galing kay kung si Action GM makita mo, mapalapit ka gid, no? Pero ang iban siniga, antad gid ya. Oo, part ng Action Rex ang outfit of the day, kumbaga mo, ang face mask kag ang face shield. Gani? Gani tikis medyo budlay gid ipabilin, kag kinahanglan mo gid i-remind always ang ginatawag social distancing, especially Action GM kag si Kate. Tido kabudlay magkisa nga sa kamitro sila, kag istoryahanay. Tido hindi daan mayo bation. Kaya singgitan, Black Action Rex. Di mapalapitay gid sila? Kaya kadlaw naman na sa ay. Laban. Galing lungo-lungo naman na sa dayo. Pero sige lang basta ipabilin lang yung Action Rex. Kaya mas amo ni daan ng iban, nagkakakulbaan pa, bangod man sa bago nga variant sang COVID-19. Gani. Amo So, na galing daw ang bago nga variant sang COVID-19, daw ay naman tsansa di nga magsulod pa sa aton. Baw ka ba Action Rex, magbilang anghel ka. Gani. Ang ginakabalak lang nilang COVID-19 nga nagapadayon diri sa aton bla. Sa iban nga mga lugar, grabe katagas pa sang kaso diri sa aton do normal gid man. Gani mo na Action Rex, pamatian na tanay si Sir Frank Carbon. Larga? Sir? Last December, towards the second half of December, nag-improve siya. So far, nag-maintain siya until today. Sige siya, almost nag-doble. Remember, galing, Katie, ang trips namon, instead of 7, 2 lang ha. From 7, nag-down to 2 trips lang na per day. The same siyang December, 2 man na siya ka-trips. Halin sa Iloilo, 2. Halin sa Bacolod, 2. So, from a low of around mga 75 to 90, nagdabot siya mga 150 sang December. Subong nag-maintain siya, ara siya between 120, 130, 150 per trip. So we're hitting now almost 300, which is a good number na. Oo. Ang kinanglan namon is additional capacity. Adding trips, meaning adding fuel. What we need is adding capacity from 50% amaton 75 para same fuel, more volume. That's how you make money. Insakto gid man no? Dapat may additional tuod nga capacity mo. Para nga bisan paano, 75% pa lang to gali, hindi man gid totally nga full. Yes. But kay para mapabili lang nila Action Rex ang social distancing. Oo. Amo mo lang ang ginayo. ginayo. Hindi naman holding hands ang mga kwandra. Way lang anay holding hands. Pero panghilayay lang anay.
correct. Oh. Galing hindi mo makita. Naka-face shield daan. Ti Sign language lang, himutaran eh. Oo, sign language lang. Sign language na mo ginabal, ano? Pwede na yung action. Sa mga heart-heart na wala sumo. Ang ginahimo na wala yung action Dorel, bala? Ano kay action Dorel, Ang heart-heart ka mo, vibe tayo lang. Ipakita yung boss, kay birthday mo. Muna. Kung birthday ay pakita yung heart yan. Basta boss lang ako ng pinggan. Pinggan lang dala. Kaya siya sa kutsara. Sige Kag magtulokay lang kita. Sige, advance happy 35th birthday kay Action Dorel. 35? Oo, bala. Hindi mo na mapatihan, 35 na siya man. Ati baby face mo. Pero 35 na ni siya. 35 na siya? Ay, sorry, nambal ko. Guys, Rihanna, gani si Action GM, kag si Action Oliver, niya 35 na si Dorel. Pati ako gani, nalapnan na siya niya 35. Nalipat ko kay na siya mamangkot kay para sa ako ng age, hindi na importante mo. Importante ng preparasyon niya, boss. Oo. Naman na importante kaya pinagin may brown envelope na hangina. So, daw, biyo na. Laman eh. Basta mo na importante daw. Ay, tandaan talang nga. Lapaw na nisa sa kalendaryo. Galing. Amo na da. Sige. Basta bigwasan ko, di ba? Ayos. Okay na? Okay na. Di ba pa ilo-ilo na ta? Laban. Let's go. Ayos Balit-halit sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balito ng Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eden Aboso. Una nga imbukada sang mga balita sa patrol karon nga adlaw mga ka-action. Tiyang aton sining fast craft biyahe Iloilo Bacolod nagayo gid sila nga kon mahimo dugang-dugangan lang himoon 75% ang makasakay, no? Kay subong 50-50 mo. 50 ang wala, 50 man ang may pasahero. Kung himoon 75% ang pasahero, may 25% nga bakante. So, lang tawon ta kung hindi man pwede ka tindog ng pasahero mo. Mapungko gid siya. Di lang taon ta kung ano pag-ariglar sang sining mga fast craft, mga kaksyon sa ila sining di pasahero or mga pasahero nga magasakay sa ila, no? Bisan paano kagati sa sitwasyon subong nubo-nubo na gid man ang numero sang COVID-19 diri sa palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental bisan pa gani sa Iloilo to sa province kag sa syudad do laka-laka na gid man kag ang mga outside ganito sang Iloilo province so do jutay na gid man ang numero nila, no? Pero tilang taon tayo ni mangindepende pa sa Marina kung aprobahan ni kag sugtan nga matamat na nga ibutang na sa 75% ang mga pasero nga magabiyahe Bacolod, Iloilo, vice versa. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Eden Aboso sa patrol sa Iluhanta si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa 300 milyones pesos nga COVID-19 vaccine nagakaigo na para sa Bacolod. Suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran kagiban pang mga reports gikan sa Bacolod City Government Center. Yari ang countdown sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex, update kita sa vaccination program ng LGU sa syudad sa Bacolod matapos nga gintarmahan ang contract ni Mayor Bing Lunardia pagsining AstraZeneca Pharmaceutical Philippines angon sa pagbakal sang 300 million pesos nga balor sa vaccine. Action Rex, ginpahayag diri ni Vice Mayor Sida Familiaran nga para si Action Rex enough na nagakaigo na ining 300 million pesos nga balor sang bakuna. Action Rex para mabakunahan o para sa populasyon sang syudad sa Bacolod. Action Rex sa Bacolod City masobra kita tunga sa milyon. Action Rex ang populasyon o na mga tao diri sa may syudad. Pero sunod diri kay Vice Mayor Familiaran kung AstraZeneca ang vaccine. Action Rex ang pag-ausaron wala niya galit na dala diri ang mga 18 anyos padalom. Action Rex nga age bracket butringon 18
and above gid lamang ang mabakunahan kun AstraZeneca nga vaccine. Pero sa iya, may iban niya nga mga bakuna nga production Rex, mabakunahan ang mga minor de edad. Pero kung AstraZeneca, 18 and above Action Rex, ang pwede gid lamang ma-enjikan or mahatagan sang 2 ka doses sang sini nga bakuna Action Rex. Ginpahig din ni pamilyaran nga para siya personal opinion, hindi dapat basta-basta nga mag-order sa bakuna. Tubtob Action Rex nga may baluan ang numero sang luyag magpabakuna bangod ang vaccine ang mayara man sang lifespan o kung tubtob sa nugid lamang ang effectivity sini Action Rex. Rason nga nagpangabay diri ang Vice Alcalde nga kumahimo ti magpatigayon sang survey Action Rex. Pero sunod diri kay familyaran kung ang AstraZeneca usaron sa dimensyon tana ang mga 18 years old below hindi din sila ma-include Action Rex sa vaccination program kundi ang bakuna. Sunod siya ang mga minor de edad diri sa Bacolod City, mga more or less 200,000 Action Rex, no? So from around 600,000, less nato na 200,000 hindi ma-cover sa sining vaccination program. Mga 400,000 residents ang mabilin Action Rex. So kapamilyaran, may iban nga mga pribado nga mga company Action Rex, mga dalagko nga mga korporasyon ang nagpalambot man sa ila sang information nga ti sila lang ya ang mabakal or ma-shoulder sang expenses Action Rex para ini sa bakuna no nga usaron para sila sining mga empleyado o kon pamilya Action Rex sang ila sini nga mga empleyado. Kung madumdumante nakapalayag na ang mga city officials nga vaccination, hindi ni siya mandatory kundi voluntary Action Rex. Meron inasang waiver nga iga-release ang LGU sa Bacolod City nga ikaw dira maperma nga nagasugot ka no voluntarily gina-volunteer bang sa ikaw galingon nga magpabakuna usar ang gin-produce nga vaccine sang AstraZeneca nga company Action Rex. Sa karon wala pa kita sang patod nga patsako na bulan kung saan mag-aabot ang diri nga bakuna Action Rex kay nagahulat man ang LGU sang syudad sa Bacolod. Pero ang muna gani since na permahan ang kontrata, waiting na gid lamang sang supply sang vaccine ang syudad sa Bacolod. Pero naka-order na ang Bacolod, no? Yes, Action Rex. So once ka mangin available na ang supply at ang AstraZeneca, tiyang mo na Action Rex bali mahulat na lang kita diri sang bakuna. Tapos kung mag-abot na diri sa aton, voluntarily, amo nang i-inject na for bakuna. Yes, Action Rex. Ang tao dapat meron sang waiver nga pag-permahan Action Rex nga alaga-volunteer sila na magpabakuna. Waiver raw? Kaya kailangan Action Rex nga ma-inform ba lang tao kung ano ang mga risks dira o ang mga effects dira ng ilang sininga may mga effect pa na? Yes, Action Rex. Namita ni kung magwapo ka kung injeksyonan kasi injeksyonan ka, ang imo nga panit na maro puti-puti gamay. Ang kaito mo marupog is balakson din. Walang bakuna Action Rex. Pero pati pero muna siyang balri ni Vice Alcalde Familiar ang challenge diri is ang information and education campaign kung paano dira ma-edukar kag ma-encourage man ining mga tao diri sa mga syudad nga magpabakuna usar sining vaccine no nga gin-produce ang AstraZeneca. Pero way panapiho kung saan umabot de? Yes, Action Rex. Ang ginalantaw di familiaran, di nag-base man siya sa mga national news Action Rex. It's either bulan sang Mayo o kung bulan sang Hunyo Action Rex. Pero diri sa Negros guro kag Bacolod guro daw halos naka-order na ni? Same man Action Rex sa province, sila sa AstraZeneca man. AstraZeneca man itong probinsya mo? Na kontrata Action Rex. So, ang may baluan diri kung sino lang or anong LGU sa Pilipinas ang makauna dira usar, no? Sining vaccine sang AstraZeneca para makabakuna sila sining mga pumuloy. Pero as of the latest, to ay pagid sang LGUs nga nakabakuna, no? Sa Action Rex kay so far, ang mga nagaginawa nga report, damo na nga mga LGUs ang nakapirma sang deal o kung kasugtanan upod sa AstraZeneca Action Rex nga amoy ning magasalbi nila nga supplier. Pero being clear rin ni nga wala Action Rex ang exclusivity nga ang Bacolod at AstraZeneca nagid lamang nga bakuna marilay or mabakal Action Rex. In kaso por kaso nga may dira sa mga proposal Action Rex nga usaron nila ang Pfizer
ang ibandura ang Moderna, ang Sinovac Action Rex. Pwede ina sa gihapon kay under the contract between DOH, LGU sa Bacolod kag AstraZeneca. Wala di Action Rex yan na state nga exclusive gid lamang ang AstraZeneca kag hindi na pwede makabakal ang Bacolod City. Sa iban pagid ang bakuna. Although ang mga ganyan gina-mention sa mga city officials, daw mo na Action Rex ang baratong or bulo-barato parang bakuna, ining AstraZeneca vaccine Action Rex ikumpara mo sa Pfizer nga libo ang balor no. Kag may iban pa nga ba nga bakuna tong daw ka mahal gid katama to? Correct, Action Rex. Medyo mahal ng iban. So, ang AstraZeneca, amo na siya ang medyo China-made barato. ni? Hindi Action Rex. Hindi man? Hindi na siya China-made. Ang Sinovac mo na siya ang China. Kaya ang balibay sa 610 pesos, duwa na ka-doses sang vaccine. Pila? Ang mahatag si Sakataw. 610 Action Rex. 610 pesos, duwa na ka-doses sining vaccine. Kagtaas-taas ang iya sining efficacy rate o kung ka-epektibo Action Rex. Ano ang tingog device Mayor Seed Familiaran? Supply of AstraZeneca ordered by the good mayor is, for me, is already enough for Bacolod nuns, no? So kung available na siya, I think, sa May, June pa man mo. Yung alam tao ko that would be enough. Kaya kabalo ka, Action Bill, for me, personal, hindi ko yaya basta-basta mag-order sang vaccine. Unless and until na ma-determine ko ang atom constituents na mapavaccinate. Tungod na yung lifespan ni ang vaccine. Tinakonta na, kandakta na isang survey. Kabalo ka ang below 18 kwaon mo na da. Kaya not included. Hindi na sila pwede mapaksinate. So below 18 ta, more or less mga 200,000 plus na sila. So pila na lang bilhin sa imo population na qualified. More or less mga 400,000 plus. Unless mo pa na ang mga big corporations na sila yung masulder sa ilang vaccination program sa ilang empleyado kag pamilya sa ilang empleyado. Pero sinisa, in fact, may isa di ka radio station ganun yung call sa management ng ilaman. Yung mga big corporations, DSM, World, Ayala, Robinson, Rockwell, among others, no? Inventory mo pa na sa-i-deduct sa imo operon Rex, sa portion lamang sa ato sa interview kay Bacolod Vice Mayor Seed Familiaran ang Vice Chair no sang COVAC Council o kung COVID-19 Vaccine Council nga gintungkod man ni Bacolod Mayor Bing Leonardo Diaz. So sa karon ang ginaobra sang LGU is nagahulat sila sang guidelines from the national government, national ITF kag DOH man Action Rex kung regarding sa priority list sang pagbakunahan pag-angot man sining arrival possibly sang bakuna dili sa may syudad sang Bacolod. Update kabalita gikan sa Bacolod City Hall ag action niyo. Action Del Salazar una dito na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale sa Iluhanta, si Action Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office, Action Marlon Hinuia standby, direkta sa Escalante City Command Center, ginpresentar ni Mayor Milicio Yap sang syudad sang Escalante ang mga facilities sang City Command Center. Will equip ni sang CCTV's cameras nga gininstalled sa around the cities lang para i-monitor ang mga nagakanabo sa amo nga lugar. No? Pero pagkaroon tana, nahunta na si Action Brian Morden, ini may kantaran sa 276 ka mga persona, ginaligar may koneksyon sa NPA, nagsungka sa otoridad sa Isla Sang Panay.
Yari ang kaundan sang report ni Action Brian Moden. Action Brian. Bukod na Rex, ara karon sa paghinakop ining 276 tanan ka mga persona dito sa area sang Panay. Ini sila Action Rex suno iya sa kay Army Major Sinon Pansito ang nagasungka na sa otoridad matapos nga nakonbinsi ini sila sa padayon nga paghimo sang hinunanon kagiban pa sang Philippine Army kagiban pa nga otoridad dito sa nasabit nga area. Action Rex kon madumduman sa aton sa mga tagpalamati tagdaligad nga simana may ara sang siyam nga nagkalamatay kag 19 diri ang na-detain sa sinimaterion sang ginserve sang Philippine Army kagiban pa Philippine National Police kagiban pa ang otoridad ang search warrant kag warrant of arrest sa Kalinog, Iloilo kag sa area sang Tapas, Capiz, Action Rex ngayon siyam nga nagkalamatay allegedly ang nagmato sa otoridad kag 19 diri amo gidya ang nagkaladakpan. So kabahin ining 276 subong nga nagsungka bangod nga ini sila ang nahangpan nila o ano ka importante nga yara ikaw sa gobyerno sa gobyerno. Action Rex ang ini nga mga katauhan nagapuyo ini sila sa nabukid nga porsyon sang Kalinog kag sa Tapas Makakastegsa nga suno diri sa kay Kuan sa kay Pansito tag 8 ka oras tubtub 10 ka oras lakton mo ni nga makasaka ato sa Lalayo gali ni. Nagalabay to Action Rex karbaw na lang niya kang tao lang gid. So, ang hindi ko nga mga lugar suno kay Pansito daw na uyatan gid naman sang New People's Army o kon NPA. So sa madugay nila nga pag-survey dito kag amat-amag nga pagsaka na lampot gid Manila kag subong ilin dito presensya sang mga Philippine Army. Action Rex sa pag-secure sa nasambit yang lugar. So sa nagligad nga si Manaman nagreklamo ang mga pumuluyo dito nga kontante ang Philippine Army maghalin na sila lugar pat suno ya sa kay Pansito hindi pwede kaya dapat mangibabaw gidya ang gobyerno kag papason ang insurhensya sa nasambit man nga lugar. Action Rex ining 276 loyag lang klarohon ni Pansito nga ini sila sari-sari. Action Rex sari-sari ila sining standing abi ni ari diri nga unit militia may ari diri nga supporter lang, may ari diri nga inang miyembro gidya sang NPA, kag may iban man diri nga sahi Action Rex nga nagista sila sa pagsungka dito iya sa otoridad. Din pamangkot mo naton kung anong seguridad din na sini, kay sigurado kung ini sila ang kunon man di sang NPA nga supporters gid Manila kag tawo nila, basi may malain nga matabo sa ila. So no, kay Pansito, tubtob nga hindi ma-resolve ang problema sa sina nga lugar, sa sina nga bukid, hindi maghalinto ang Philippine Army subong kay nauyata na Manila, ang tuman kadamo sa mga barangay. Action Rex ihimuon nila para sa seguridad sila nasambit nga pumuluyo. Aminado si Pansito, Action Rex, nga ini nga mga lugar, wala gid malabot kung ano man nga mga proyekto kag mga maayo nga benepisyo. Layo gali ning lugar ne? Layo Action Rex atong ginsulihan sang warrant of arrest kag mga search warrant hambal ko akton mo tag 8 ka oras 10 ka oras mo. Grabe no. Ton mo lang mag pwede mga kabaningkalan adi ko basta layo Grabe. So kon salakyanon mo sa layo gid ka tama. Kaya butang salakyan magkasulod man to? Ay Action Rex ang gingamit nila lakat lang gid so sining army ka helicopter ang ila sinigin sakyan dito sa ibabaw sang bukid. So ang ibang nga kunoyati way na gid masyado nagapaninda kay tungod sa kalayuon nga makadto ka pa sa mga proper kundi lapit-lapit sila sining banwa dira sa area sang Kalinog kag sa Tapas, Capiz, Action Rex. So why na iba nagapaninda pa kay tungod sa kalayuon. Pero may mga pananom to sila. Kompleto mas sa mga pagkaon dito. Amo na galing. Pero ano ang mga proyekto nga gikan sa gobyerno, ini sila isa lang sa mga wala gid na kaagom sang
formal nga mga proyekto suno kay Pansito. Ari si Pansito angot sini. That's actually an offshoot doon, number 30 na incident na kung saan ay na 8 doon sa may kapis at kalihog na operations ng PNP. So, service of warrants to the, ang kapis kasi is the center of gravity of the New People's Army in Panay. So, with that na incident, nagsunod-sunod, there's impacts of surrenderies from these barangays. So talagang namang matibay yung impluensya ng NPA. Kumbaga sa amin, kumbaga we hit the epicenter already of the PA dito sa isla ng Panay. So itong 276 naman na to, it's on different degrees. Mayroon diyang supporters, mayroong mass base, mayroong milisya ng bayan, mayroong member ng underground mass organization, mayroon din mga hardcore NPA. So hindi naman pantay-pantay din yung But for us kasi, may namatay na Siyam, ay may namatay na anim pala, sorry. May namatay na that's 9. May namatay na Siyam at mayroong detained na 19. So for us, this might not be as part of the story, but this is the brighter part of the story. The realization of the people to turn themselves to the government na hindi magiging maganda na mag-support sila sa insurgency or sa NPA na ito. Sapagkat the government is very serious now in dealing with this terrorists. So, gagawin namin lahat kasi kahit sila, imbakan lang sila ng mga armas, ay talagang sususugin ito ng pamahalaan na hindi sila aalisan. Kasi ngayon may mga clamor din na umalis yung militar doon sa hindi mangyayari yun because the government has to assert yung power, yung authority niya over these areas. And it should not be NPA. Somehow kasi nagkaroon na ng shadow government itong NPA. Ganun siya katibay. Ganun na siyang sariling political party doon sa mga lugar na ito. So, the 276 are being processed now. In-interview natin, kinukunan ng mga statement. May iba na makaka-avail ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program na benefits. Mayroong iba din naman na talagang But the good thing with the January 8 na ginather natin, kasi simula January 2, marami nang nagpupunta. So nag-set tayo ng one day na kasi ginather din natin yung other agencies of the government like DSWD para... Amo na ang palayag ni Pansito portion lang sa malamig-lamig naton nga interview. So ginasala nila ini kay may ara man nga hindi gid siya maka-avail abi ko nanong benepisyo nga makuha nila. May iban man to dan nga may bit-bit gid nga armas sa Luthang Action Rex nga ti maka-avail sini kag kun ano nga mga livelihood program sa gobyerno at tinagaan gid nila sa nga tsansa ini para magbalik na gid formally sa sabak sa gobyerno Action Rex. Pakaronan to sa hapon kasi gabi ining nadakpan nga babayi top 3 personality kon drug list ang paghambalan dito sa area sang Kabankalan. Balita sa Nukpo. Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Bacolod o kun sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang nga pagpamatidra kay Kapchad Feria kag Kagawad Jofred Zapanta. Siling ni Kagawad Jofred, siling yang US na Action Rex ang Pfizer kay daw credible drug company na niya. Dani tro do galing mahal-mahal. Gani man. Daw mas mahal niyang Pfizer kontrato sa Sinovac
nga ginapatigan by February 20 daw mag-abot ganin sa Innovac diri sa pungsod Pilipinas, no? Sige, sa mga ka-aksyon ta pag-relaxa na gamay, no? Aksyon Marlon Hinovia gikan dra sa syudad sang Escalante, standby anay Aksyon Marlon, hatagan tanay Dalupangod dugay-dugay, no? Pero sa mga ka-aksyon ta, aksyon na din na boso, standby kag sa mga out-of-town reporters ta, may tisi anay, kulang balang imo sining nga, lawas sang vitamin C. Kinanglan ta mag-may tisi, alkaline base nga vitamin C. No? Adlaw-adlaw tumaron tayo ni dapat permi nga mangin mabaskog ang aton sining nga immune system kag ang bugos nga pamilya. Para hindi madapuan sa anuman sining nga balatian o kung sakit para more energy. Kinanglan ta mag-may tisi, no? Protektahan ang aton sining nga lawas. Diri sigurado ka nga pure 100% alkaline base nga vitamin C. Kinanglan ta mag-mighty sila, no? Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19. Sige, manamyaw tanay sa mga kaksyon tamay lang pagpamati sa kay Toto Aldrin Limaco dira sa Ninas Rose sa shopping. May lang pagpamati Toto Aldrin Limaco kay Mrs. Yadra kag sa tanan nga mga boys sa Ninas Rose Manukan, no? Kay Lilian Hamandron Balagosa, may lang pagpamati listening dira sa
watching live dira sa Fortune Town, Barangay Estefania. Lilian Hamandron Balagosa. Salamat gid Madam Lilian. Kay Tomas Bronyola, may lang pamati Thomas Bronyola. Kag sakay Alex Montesa, sir ko ng Malacanang sa China makuha bakuna. Unahon nila dayon ang tanan nga miyembro sang palpak nga administrasyon. Antes ang pumuluyo kag pigado ang mga senior citizen sa still reluctant sa sina nga klase sang bakuna nga halin sa China, Sir Rex. Gani man. Alex Montesa, depende pa na sa sitwasyon sang gobyerno, no? Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pamati, pa-shootout lang kay Rosalind kag mga Bison family. Sa Calatrava, pamati gid sila now sa programa mo. Salamat to Rex. Salamat man Madam Virgie Olpinda. May lang pamati dira sa Bison family kag kay Rosalind dira sa Calatrava. And sa kay Michael John P. Season, may lang pamati. Tamiyaw lang si Raymart Grande, Catherine kag Febe dira sa Talok, mayong pagtimo. Wala kita na. Ga-monitor man from Chato Ilisi Paranaque. Happy listening lang sa tanan nga membro sang Energy Fans Club. Michael John P. Season. Kay Sherilyn Oro Javier, may lang pamati Sherilyn Oro Javier, no? Kay Jerry Rombines dara sa Barangay Balabag La Carlota, may lang pamati. And sa kay Danilo Obaldo dara sa Easton 4 Mansilingan. May lang monitor Sir Danilo Obaldo. And Lilibeth Malaka Pabilio, may lang pamati dara sa Barangay 31. Happy birthday kay Pauline K. Malaka Gamala. Ayos. And Yorb Quiniol, may lang pamati, monitor lang di always sa KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Tamiyaw ko lang kon family sa Tisara, kag Lucinio family, dara sa Sitio Lagit, Barangay Pasel, Ibi Magalona. Ayos. Yorb Quiniol, no? Doon din kabo, may lang pamati doon din. Good noon, Axorex, unahon bakunang senior, sunod ang junior. Ihadroba Nil, Nyagata Prerex, thank you so much, Gid Parikoy, no? Ihadroba Nil, salamat, Gid. Philip Alonsagay, may lang pamatis, di lang kami dia. Thank you so much, Paringkin Alonsagay, no? Noel Amar, happy birthday gali sa akon ka-aksyon si Madam Dorel. Gani, buwas pa to, Noela. Thank you so much, Sir Noel. Rizal de Alunan, may lang pamati, gamonitor dra sa Country Home Space 3. Thank you so much, Rizal de, and monitor ang da, Sir, no? Sir Rizal de Alunan. Ayos, thank you so much, Gid. Mary Jane Saludares, may lang monitor. Advance happy birthday, Dorel Cabato. Good health, more life, and more blessing. God bless you. Halin sa kay Rizal de Alunan. And Rosalie Cross, may lang pamati dira sa Kawayan, sa pamilya Natinga, kag Impase, ilabida sa ginikanan niya sining Sanday Kapid kag JR. Salamat, Gid, no? Halin sa kay Rosalie Cruz. Belen Salaw, may lang pamati. Kay Valencia Kinet, salamat gid idol. OTTG Christine Taxe, kay Paring Idi Recafort, may lang pamati, no? And Huma Lumina, dra sa area sang Tangob. Martin Naliling sa Imos Cavite, may lang pamati, kagawad Imbong Jocampo. And kay Franco Janray, gandang tanghali po, Action Rex. Lockdown pa bang Bacolod? Ngayon kasi uwi sana ako sa Bacolod from Batangas City. Why naman pwede lang ka-coordinate da. Ayos. Sa kay Maria Teresa Ofilinia, may lang monitor, no? Okay. Jocelyn Liboon Dispoho, tamiyaw lang sa iyang inablo si Angeline Liboon Ruiz sang happy birthday. Happy birthday, Angeline Liboon Ruiz, no? Manjorniho, may lang hapon, Action Rex, monitor lang kami diri sa Goldwing Security Guard, San Miguel Plant Detachment, sang Castro ni, dining Castro man, Manjorniho. Paper Parsley, okay, karon dugay-dugay paper parsley. Sa kay Jerry Bulandres, may lang monitor dira sa Canlaon, watching si Dodoy sa Canlaon City. Thank you so much, Gid, no? Ayos.
G.Art Butanas, Bahrain sir, nagapamati. Salamat gid G.Art Butanas. Sugar Spices Alba Honeybee, may lang pag-monitor. Pa-shootout lang sa Quadrips kay Cham Cham Richard Alba. May lang pagpamati rin sa kay Sugar Spices Alba Honeybee. Kay Jonabil Hayawon Laison from Cadiz City, may lang pagpamati, no? Sige, kantuan ta ding iba, no? Sa piyak naman, no? Sa pihak naman nga dalan. Kay Lisa Mayerly, hi, watching from Texas. Thank you so much, Lisa Mayerly, no? Noel Amar, sa Rex, tamyaw ko lang pare ko nga si Boy Jolingo. Thank you so much, gid Noel Amar. Kagapi listening lang kay Sir Boy Jolingo, din sa Sir from Bacolod. Kay Almaladag, may lang pagpamati, Almaladag. Kay Lily King, may lang pagpamati. No? Thank you so much, gid. Salamat, gid. Ayos! Sige, daligid lang mga kakson ang iban siling nga mga talamyawon ta, ibutang lang dira kay tirahon ta ini dugay-dugay diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB pagkatapos lang siling importante nga mga commercials. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita
balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Pagpasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Pabalik kita diri sa atong sining pag-pangalagad aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:44 nga aton oras. 12:44 na mga kaaksyon. Sa iluhan tanay si aksyon na Marlon Hinovia, direkta gikan sa syudad sang Escalante. Ini may kang tanan sa pagpresentar na ni Mayor Bibo Yap sang CCTV cameras sa mga lugar, strategic areas sang syudad sang Escalante, kagiban pa nga mga developments angot sini. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia gikan naman sa syudad sang Escalante. May lang pag-monitor kay Veronica Santillan Manukan, no? Nga nagpamati sa sining udto diri sa aton sining pagpangalaga. Sige, kay ginahulat-hulatang signal ni Aksyon Marlon Hinovia gikan sa syudad sang Escalante. Mayangot sa sining gintambungan nilang ginpatawag nga press conference ni Mayor Bibo Yap. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Sa detalye, direkta sa syudad sa Escalante, Aksyon Mar. Aksyon Rex, bago lamang kami nakatapos dari libot sa bahin sang Vicente Gostelo District Hospital dari sa may Sitio Bugas, Barangay Balintawak, syudad sang Escalante. Kay ini Aksyon Rex na District Hospital, isa ini sa duha sa mga hospital dari sa Negros Occidental ang nataladag nga turnover ang pagdumala sa lokal nga pangaluhan sang syudad. Pagluwas sa Escalante, ang isa pagid dari ka hospital among Calatrava District Hospital, Aksyon Red. Bostulingon nga itugyan na sa city kag municipal government ang pagdumala si Aksyon Rex kamanti ang nagadumala si Subong amo pa ang provincial government. Now ang ginalinan si Aksyon Rex kay may ara sang order or desisyon na pagwa ang Department of Budget and Management bakon na DBM kumaduluman mo sang time sang former administration dara sa may provincial capital. May Aksyon Rex sa issue bala nga naglapaw sa ceiling sa PS o sa personal services. So mo ni ang rason kun nga ang may ara sang order ang DBM kag may comment nga hindi na pwede magamit ang budget sang Siring Hospital bagod naglalapaw sa PS Aksyon Rex, no? So din disapprove ang budget. So duha ang ginapalian nga opsyon. I-downgrade ang hospital or i-pountaton ang operation. So muna ang ginpilian. Kung mag-downgrade Aksyon Rex, District Hospital na niya, provincial government ang nag-manage, mahimo na lang siya sa ulihi bilang infirmary hospital. Now ang alkalde sang syudad, Mayor Milicio Biboy Yap, naging istorya sa mga opisyal sa Kapitolyo na dumikit sa kay Governor Bonga Lacson. Kaya sang ulihi, sa una, Aksyon Rex lang ngalag-alag, panik ka nagalang-alang, panik si Mayor Yap mo, gusto niya, bakit kung di kami makasarangla, no, nga pag dumala. Kasi, mayara pa siya kanina isang naging pag-mention doon nga mga issue na kag-problema ang nagligad nga administration, puro pakaroon talaga. Pero sang ulihi, sang iainagin po ang Aksyon Rex, nagdasiling siya sa ako sa interview na masarangan Manila kaya nakita nila nga mas bulubintaha gani na ang syudad na ang magadumala sang Siring Hospital. Ang pondo hambal sa alkalde for 2021 91 million pesos. So sa 91 million pesos ang matabo sini ay may pasalig man ang provincial government sa agis sa kay Governor Bong Lacson na mabulig yapon niya ang gobyerno provincial. So may 65 million pesos na pundo na ipadala ang provincial government sa syudad. Ang 65 million, so depende ng syudad kung paano nila gamiton kag mapaayo pa ang serbisyo kang Siring Bulolongan. Kabahin lamang sang palayaga sang Mayor sa Escalante
Biboyap tapos sa ring interview. Ang ano patulog sila, 65 million a year. Or less than 65 million a year. Quite fair naman, para sa ilang, hanggang sa amon, we will try our best. Kaya ganyan to, ang budget nila this year, supposedly, sa hospital is 91 million plus carry over of the review. So, instead na mo budget na 91 million, padala na lang ka sa city, 65 million, and kami na but everything is, niya managya ako sa probinsya. Man-express na rin amon. Parang something like this. No? Okay, amo galit ng gasto ninyo. So, itry namon, di kami mamanage sa 65 million. Kasi mag-manage. Akapay lamang na sa statement ni Mayor Diboy Yap Dugay, ay manog sa Opisa pa Dugay ang press conference naman sa nag-serve bilang acting upon OIC na Civil Hospital dari sa may Vicente Kilo District Hospital. May harapan sa direct sa dalang nga problema sa uli. Mo kundi ang empleyado ari dari sa buong hospital, iya pa niya ka provincial government. Government employees na siya. Ano mo tabo na sila da? Ang matabang sumirek sa mal ni Mayor Yap, ma-apply sila Ari apply. O mari apply. Pero ti ang daan nila nga services to pamayran tos launa? Depende pa na sumirek sa istoryahan nga matabo. Ay din tabang po rin sa hospital, 120 ang mga empleyado dari kabukan. Sa 120, may mga 18 action direct ka mga doctors and nurses na nagtapos ang kontrata nagligad nga December 31 while sa last month mag-renew sa mga siyan dalag na mga ikakagatos na lang. Mari apply kung hire liwat sang sudad, empleyado na sila sang sudad. Hindi empleyado sa provincial government. Kaya isa pang sumirek sa issue to ato nag-sobra sa PS kay sa provincial government kay tangod daw dabo ang employees mo kaya nagsobra ang kaya ang feeling ama ng isa sa ginasihan kung gaaga natabo ining problema report ka na ba ito na may formal turnover na gani I don't know kasi Mayor Escalante hindi pa naman makakonfirm o Mayor Biboyap hindi pa naman makakonfirm kung bala man yun ang formal turnover kay kung basihan at sudirect para magyapon mabulig mo ang provincial government ang initial nga date dari February udo na ho ang dungan ko nung pag-turnover sa Escalante District Hospital Kagsa Calatrava District Hospital. Lamig-lamig pa rin kakanamo pa rin sa mga ganmuno si Mayor Escalante na mga problema yan eksperyensyahan niya nagligad na mga tirohin. Reporting live di country sa Masunal sa Escalante para sa Action BBB. Action na Marlon Herubaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita. Una Thank you. Salamat gid Aksyon Marlon Hinovia, direkta gikan sa siyudad sang Escalante. Matapos ang balita ni Aksyon Marlon sa iluhan tanang balita ni Aksyon Eden Abuso sa BCPO, no? Pero sa mga ka-aksyon ta life extension vitamin D3 anay, no?
Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa contact tracing team sa Bacolod. Ginabugusan na lang sa PNP. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex na pabili ng 110 tanan ka mga pulis ng Bacolod City Police Office bilang contact tracing team sa syudad sang Bacolod. Sino kay Major Sherlock Gabana, tagpamuno ng PNP contact tracing, nagtapos na Action Rex ang pagpangalagad sang DILG contact tracers sa taong Disyembre 31 tilaligdan nga tuig. Kason nga wala sila sa gihapon na recall sa headquarters bangod kinahanglan pa ang ila sining serbisyo. Sunod kay Gabana, per cluster sa pag-utilize ang kapulisan kundiin may doktor gikan sa City Health Office na nagapamuno sa isa ka cluster. Dugang pa ni Gabana sa karon nga mas nagtawhay na bangod madamo na sa barangay sa Bacolod ang COVID-19 free ang mga personnel nga wala sang may gina-contact trace ang padayon nagabantay sa mga establishmento nga masami ginakatuan sa mga pumuluyo agod pa hanumduman sang safety protocols kag nagausisa kun bala mayara na sa mga backtrack system ang nasambit nga mga lugar. Ginpahayag man ni Gabana nga padayon man ginapaidalom sa surveillance testing ang mga contact tracers agod masiguro nga hindi sila carrier sang virus. Pamati naton si Police Major Sherlock Gabana. Bale ang DILG trace, ang PNP tracers nga 110 kabilang still active pa. But ang DILG tracers until December 31 lang sila. Therefore subong ang contact tracing nga team PNP na lang gid kay ang AFP nga 20 kabilog yun recall na sila as well as ang 4 man ka members ang Bureau of Fire. Ang 110 na lang gid ka PNP but per cluster may mga respective cluster doctor sila sang CHO nga amo ang nagakuan man mismo interview sa patient kung may mga health problems or health concerns sila ang mga patient. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Eden Abuso. Una sa balita una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eden Abuso, kadtuan tanay balita ni Aksyon Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. May lang pagpamati kay Liberty Binitin Obaldo, dira sa Mansilingan kay Edgar Gayares watching live from Antipolo City, kay Dennis Richard Tibor Roma dira sa San Enrique. May lang pagpamatig kay Eric Rojas siya do. May lang pagpamatig monitor siya sa Quezon City Metro Manila. Ayos. Kadtuan tanay si Aksyon Stephen Presquito ini may kang tanan sa pagkadakop sa isa ka sospekto sa may angot sa warrant of arrest sa kasong qualified theft. Yari ang countdown sa report. Upod na kay Aksyon Stephen Presquito, Pen. Yes, Action Rex na arestado ining isa ka suspetsado pinagi sa operasyon sa atong kapulisan nga sa upod man sa atong warrant PNC o sa diin ining isa ka lalaki nga may warrant of arrest ining isa kaso nga qualified theft na tigayon nga dakpan ining suspetsado sa may barangay Punao nga sa diging kilala ini siya nga mo si Noel Impuerto I General kag ara ini sa eksakto nga pangidaron kag na-charge ini sa among kaso nga qualified theft kag sa diin wala ini sang piyansa nga may criminal case number ini nga 2020-1084 nga gin-issue kag ginpirmahan ni Honorable Judge Belen G. Sales sa diin sa RTC Branch 195 sang Parañaque City. Gani may petsa ini sa September 2 tuig 2020. Kag sa karon ang among suspetsado ara sa kustodiya sa San Carlos PNP para sa proper ini nga disposisyon. Kag sa karon Action Rex dugang panaton nga diri sa siyudad sa San Carlos nagpadayon ang pag-ulan-ulan apang since kahapon until today apang karon naman no nagkalma-kalma naman ini
So wala man kita may mga nakuha nga mga impormasyon kag balita nga may nag-landslide o kon nagtaas gid o kon may baha diri sa pipila ka mga barangay sa siyudad sa San Carlos. Ganyan lang diri nag-report una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa report gikan kay Aksyon Stephen Fresquito sa siyudad sa San Carlos. Yari ng pinakabag-o kang pinakipiktibong herbal supplement Evergreen Herbal Aksyon no Radyo Philippine Standard Time la uno ng aton oras kadtuan tanay si Aksyon no Rodrigo tib sa syudad naman sang Cadiz. Ini may kangtanan sa 19 anyos nga estudyante na sa puan nga nagabitayo sa sulod sang ila sining puluyan kag Mayor Bading Escalante sa syudad sang Escalante plano nga magadeklarar sang state of calamity para sa syudad sang Cadiz. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotibjer. Action Rex plano karon nga magadeklarar sang state of calamity ang siyudad sa Cadiz bangod man sa walo tanan ka mga barangay nga apektado sa baha sumugod sa tong Biyernes sa gabi. Tubtob karon nga naging alerto naman ang local government siyudad sa Cadiz ang amon diri nga CDRRMO. Sunod kay Mayor Salvador Bading Escalante bangod sini ang plano nga ipayalom sa state of calamity ang siyudad sang Cadiz. Barangays affected sa buong at signified na declare sa state of calamity. So in that context, the city will likewise declare na lang state of calamity para makamuling kita sila. Ang akong ginalong taon natin sa relief operation, kasi ito katakot sa atang kadamo sang katanawag isang outside people na gatulit sa ato. Ang ako is more on after sinina ng damage sa agriculture, sa infrastructure. So at least may punto kita na makawaan na magamit natin to rehabilitate if there are any areas that need to be rehabilitated. Sa subong padayon sa gihapon na pagmonitor sa CDRRMO sa mga kasubaan kag mayara pa nagapabilin karon sa evacuation center na pinigid sa bayan sang Asinda Bayabas sa Bayabas Elementary School bangod man sa sining sitio Pangpang sa gihapon delikado gid para sa ila nagapangabay man si Mayor Salvador Bading Escalante nga kung pwede hindi lang anay magpauli ang mga ara sa evacuation center mientras kay hindi pagid ma-clear ang panahon parayon man nga nagalabot ang mga food pack ang mga relief goods nga bulig hindi lamang sa local government kundi sa sining bayanihan spirit nga nagalin sa mga private individual na nagalabot man sa mga apektado sa sining baha. Sa piyat na bahin, 19 anyos nga estudyante ang nasapwan nga nagabitay sa Yacogalingon sa ila sini sulod sang balay. Ining 19 anyos gid-record mismo sang iya man sini nga utod nga si Rosalie nga nasapwan mga alas 3 untak na sang hapon kahapon nga inisya ang may-ara higot nga PC sa iya sini nga liog kay nagabitay sa balayan sa sulod mismo sa iya sini nga kwarto. Grade 9 inisya nga estudyante sa isa ka buluthuan diri sa may isa ka barangay sa siyudad sang Cadiz. Ginagaw pa sang amay nga si Ricardo kag Iloy nga si Rosario
ang biktima nga madala sa Cadiz City Emergency Clinic at pagpagabot sini gi-declare ini nga dead on arrival. Inimbestigahan pa karon sa kapulisan ang ini nga kaso pero kumbinsido naman ang mga pamilya nga ini ang wala sang foul play kag purely nga suicide. Wala man sang ginpakita nga suicide notes o kung ano nga payag ang mga pamilya na binigidiloy kagamay kung ano gid bala ang rason kung nga nag-suicide ang ila sini nga bata. Report kita sa syudad sang Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutin report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson Roger Gote balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Sa iluhantang balita ni Akson Percival Villamor, 19 anyos nga lalaki, dakop sang kapulisan sa siyudad sang Bago, pinagi sa buy-bust operation. Yari ang kaunan sang report ni Akson Percival Villamor Pers. Yes, Rex, ang Bago City Police Station nagkandak sang operation against illegal drugs kagang pinapamunuan ini ni Police Major Dan Jewel Batos-Batosan upod ang Drug Enforcement Unit. Nagdakop diri sa isa ka persona nga ginkilala sa kay Ronnie Yalon E. Barzon, 29 anyos, soltero kag ini siya pumuloyo sang Purok Binuligon, Barangay Andumanan, Bacolod City. Ini siya Action Rex na dakpan sa aton kapulisan dito sa Purok Esmeralda, Barangay Poblasyon, Bago City. Kag nabaklan ini siya sa aton kapulisan sa isa ka itself transparent suspected serbo mga alas 10:35 kainagid lamang sang aga. Kag na-recover pagin sa iya position kag control Action Rex ang apat ka itself transparent suspected serbo bali 5 ini tanan ang kuha sa iya posisyon kag control. Nabawi naman ang 500 piso bill nga amo ang gingamit sa pagbypass sa amo nga suspect kag isa ka lighter nga color yellow kag green kag isa man ka point pouch so kung ginasudlan sang sinselyo nga wallet dito nasulod ang mga items nga na-recover sa iya kag isa ka unit sang motorcycle nga TC125 color pula na amo ang ginagamit sang suspect sa pag-transact sang iyang illegal nga buluaton. Kag nabawi man sa iya posisyon kag control ang 60 pesos na iyang kaugalingon nga kwarta. Karon ini ang suspect nagailibiyon dito sa custodial facilities sang Bago City Police Station. Nagainulsol ini siya sang iyang ginimo Action Rex. Report live gikan dire sa Bago City PNP ang inyo ka-aksyon. Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon
Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saysay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang
mainit ang pinggan. Pagdayon, Aksyon Radio. Ika naton ang Aksyon Balita. Banak Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, kita-kits kita buwas diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. No? Salamat gid mga kaaksyon namon sa kanginan. Nagagda na kita sa masunod nga programang This Is My Life. Igasunod na sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. It's the part I must play. That's the way of a Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.